Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analysis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes pizza 28 na bulan sang Oktobre tuig 2022. Anano naman ang mga balita kag isyo nga aton daydayon para karon nga adlaw. Daw lapit na lang sa inangan ang responsable ang sa likod sa pagpapatay sa isa ka broadcaster nga silapid. Apat no ka mga personalidad ang naghatag na testimonya sa National Bureau of Investigation. Daw lapit-lapit na gilang sa inangan ang pagkakasang pistmas sa indoor nga lugar nya basi makatuga ini sa pagsaka sang kaso sa COVID. Kabay pa nga hindi lang. Kabay pa nga ang amat-amat nga paglayas ang COVID maga padayo na. Labi nga nagbaskog si Paeng Bauperte sa kadamo nga lugar ang ginpapanauga naman sang signal. Amo nang rason nga dihamak man sang aton sini mga LGU nga padayon nagabantala nga padayon wala sang klase hasta subong nga adlaw. Ining aton mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakanyan Yan sa 39 na daw lapit na gidlang kag matudlo na ang pipila sa likod mastermind kag iban pa sa kamatayon ni broadcaster Lapid. Nag-umpisa na ang NBI kag sumuman kapulisan sa ila sini joint investigation sa kamatayon ni John Villamor, ginaligar middleman sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Kung pamatian naton kahapon, si Presidente Bongbong Marcos daw wala siya nagapati nga napatay ini si Villamor sa natural nga kamatayon. Di dapat ipa-autopsy gid. Lantawon ta kung ano gid daw ka imposible nga pagtuhaw sa iyang ngalan, dason nga adlaw, patay siya dayon. Ti siling may balatian. Ti siling sa presidente, do ka imposible man. Pag siling middleman, gulpi lang, ginbalita, patay si Villamor. Are karon ang sadya. May apat, kundi mga sisinta ka person of interest, ang apat sini, naghatag na sang ila testimonya sa National Bureau of Investigation. Kagabi gani siling sa aton kapulisan kag NBI daw palaban-laban na nga daw malubad ng kaso kag matudlo na ang sa likod sang kamatayon ni broadcaster nga si Percy Lapid. Damo man na lastra, no? Pati ang Bureau lastra. Porte, damo kayo. Ang tanan-tanan ang tanan nga giningadlan, ang tanan nga pinanghanusan ni Lapid. Halin sa politiko, negosyante, sa sulod sang bilangguan, pinanglista tanan. Ti si Bureau isa man isang ginsalapid ya. Ni Percy Lapid, isa man ninging binumbahan niya todo. Ti mo na nga gibutang sa person of interest. Damo-damo ini sila. So bangod sang testimonya, posibilidad pagkatapos sining malawig nga bakasyon base kon makumplito na ang investigasyon. Kabay pa. Agod magwa man kamaturan pamagutunta ko nga kon sa sulod na galin ang kriminal, dako nga pamangkot gid.
nga asa sulod nagwa siya kag makapatay, damo na ni nga testimonya nagapamatuod nga ginapagwa ang mga bilanggo, ginahire ini sila sa pagpatay pagkatapos balik sa sulod sang bilangguan. Makuanta ni, mahublasan ta ni kag maibalaan ta ang bug-os nga kamaturan sa sindikato sa sulod sang bilibid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Balik kami pagkatapos ini. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Action Radio Philippine Standard Time las 6:47. Pagkatapos nagmando nga pati indoor, voluntaryo na lang ang pagsuksok sang face mask. Gilayon nagsapol man ang pila ka mga opisyal sang departamento sang ikaayong lawas. Sa briefing upod kay Dr. Rogen Solante kahapon, may pagkabalaka sila. Nga bangod, sini, ginakonsiderar nila nga dapat kuntani, medyo agan-aganon talang anay, panilagan tanay. Kay siling nila, may ara pa. May ara pa nagapasulod nga kagaw. Ining XBB ba ni? Kag XBC. So variant. Ti siling nila, ang pagsuksok sang face mask, hindi talang total anay kuwaon sa mga indoor naton nga mga lugar. May mga risgo pa siling ni Sulante. Kung sa bagay ako, pabor man ko, nga sa may mga lugar nga ng sirado, katulad sa mga sinihan, katulad sa mga mall, katulad sa mga sirado nga mga aircon nga mga kalanan, kag iban pa. Hindi talang anay pagkakason, sige-sigihon talang anay, kay makaduludla mo, enjoy kita, kay daw medyo, sino lang hindi gustos, nga tabunan ng ilong mo kag baba, sino lang gustos na, ako yung gaugtas ko sina, makmuglakat, tabunan mo, ilaw mo, kababa mo. Kaya hindi kayo mo yung kaginawa. Ang tanan hindi gusto sina. O galing, mapili kita ay gusto nato nila. Gusto naton nga magbalik kita sa itong nagbigan nga 2 katuig. Sos, sino man ang gusto sa duman? So kung daw wala pagin man kasiguruhan, nga medyo klaro na ang tanan, upod-upod lang anay kita. Sulusok-sok lang anay face mask kita. Total kon magkaon ka sa sulod sang kalanan, ginakakas mo man na. Kung magpulupangapi ka mo, ginakakas nyo man na. Nasok-sok nyo lalo kung maglagaw ka mo libot. Hindi man nagid bar din siguro sa sini nga mga tinion. Ang tanan gusto na nga kakason. Ugaling mo ng siling ko, makakululba mo, makaduludla atong malapit 2 katuig nga eksperyensya naton sa COVID-19. Kag hindi kita luyag nga ibalik pa ina. So, yutay na lang nga pinitinsya. Amat-amat naman daw amat-amat naman sa iskerda. Amat-amat naman nagalupad ang COVID. Kung magsiling ng DOH nga, okay na. Hilway ng tanan, da kita. Kag magkakas ang tanan-tanan nga panaming sa lawas. Meantime nga, do may kagaw pa, medyo reserba lang yutay. Hindi tanay paggulpihon. Kay base bala? Magulpi di gulat man kita, kag mamursa ang kagaw kag liwat maglambiyong sos, kabay pa nga hindi lang. Action Radio Philippine Standard Time las 6:50. Balik kami pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadalas ang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano, kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sa buong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pa gidaw. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bo piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos okay. Tapos sa may eskwela. Last time antong na do medyo emotional ka kay gaabal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung kisana ano nang nakuya ako maghulam. Pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi hindi ko mapasar kay, wala ko ano. Time lasay 55. Ipaiway ko na ibla ang ikatatlo kong isyo. Kaya daw ako ang enkwentro sa tunga sang militar kag New People's Army, respetado na to nina. All is fair in love and war. Wala kaso. Kada isa may ara ya tinindugan, may kausa. Ang New People's Army may ideolohiya man. Pero ining natabo bala nga linog sa Abra, nagkadto ditong soldado
nga mabulig sa nabiktima sang linog ti ang report kamatuod nga inabusan nyo patay kay duha ka soldado. Tani sa amo sini nga kausa nga ang tanan magbinuligay hindi tanay magpinatyanay. Wala man to magkadtong soldado para mag-away. Nagkadtong soldado to imando sang opisyal nila para magbulig sa mga utod naton nga nabiktima sang linog. Daw hindi naman na amo. Ako yung respetado ko ang tindog sa magtimbang nga bayan. Kay man ti basta gabit-bit karma siya ti natural Sa away basta may armas magtimbang nga bayan ti fair na. Pero hindi maayo nga sa tion sang kalamidad. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang pati New People's Army kang soldado inupo dito bulig sa biktima na taboya pinatay ang duha ka soldado. Mula siling ko nga repitado ko mangutani pero hindi ako ya konporme sa amo sini nga ang soldado makadto mabulig patyon ti daw hindi man amo. Makon abi nga iningkwentuhanay gid man na may ara engkwentro tinaya ko napatay magtimbang nga bayan ti lunsay may armas mo. Okay na ya. Kay tanan kumbatan pero ti kon magkadto soldado to magbulig sa aton mga utod ambusan nyo ako daw hindi naman ko kompormis na. Dapat buligan pa ninyo tong mga kalahulan to sang linog. Daw hindi maayong balita para sa akon. Sana siling ko respetado ko ang magtimbang nga bayan. Pero sa husto, ti kun matuod ang report nga ang soldado nagkadto magbulig, ambusan mo yung gagpatyon na ako daw hindi naman ko kompormis na. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 58. Balik ako pagkatapos ini. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo, mga kasaysayan sa santupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story.
aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Upod kita, aksyon Boy Duran, kag aksyon Dorel Cabato, aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!